ginbawian gid sang kabuhi ang isa ka lineman sang Iloilo Electric Cooperative 1 o kun ILECO1 matapos nga matumbahan sang poste sang kuryente sa Barangay Igtuba, Miag-Ao, Iloilo alas 8:20 kahapon sang aga, Marso 10. Ang biktima ang ginkilala nga si Ernesto Gabiloria Jr., 36 anyos, pamilyado, kag residente sang Jimeno Street, Gimbal, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Ricky Encina, Deputy Chief of Police sang Miag-Ao Municipal Police Station, ginpayag sini nga may sayluhon kun tani nga poste ang mga nagaubra sa lugar apang sang ginpasaka na ang boom sang crane, gulpi lang napalos ang higot, rason nga natumbahan sang poste ang biktima. Dugang pa ni Encila, human sa metal ang nasambit nga poste nga may kalabaon sang ginabanta 40 katapak kun sa diin nagtupa gid ini sa dughan ni Gabiloria. Samtang gindala pa sa Gimbal District Hospital ang biktima apang ginbawian gid ini sang kabuhi. Naibaloan nga may ginpatigayon nga clearing operation sang ILECO1 sa nasambit nga lugar kun sa diin mayara sang 12 ka oras nga power interruption nga ginpatuman ang National Grid Corporations of the Philippines sa iban nga lugar. Kagini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera,